Mayong adlaw, subong, isa na naman kaistorya ang aton tukibon. Diri lang sa Project Panubli sang Saravia. Kung sa diin, aton istoryahan ang madinoagon nga maragtas, panublion, kag istorya sang aton banwa. Yun sa Rabihanon, maragtas to kibon. Yun sa Rabihanon, bastam lagpasanagon. At sinto kaliyunon, ugyon sa Rabihanon. Ako si Zian, updi nyo ko kag aton tukibon ang istorya sang Damgo. Madamo sa aton ang wala pa nakabalo kundiin naghalin ang ngalan sa lugar nga Damgo diri sa banwa sang Ibi Magalona nga sang una nga panahon kilala sa tawag nga Saravia. Nagkalain-lain nga bersyon ang nasugid pero ini nga istorya ang ginapatihan sang sadtong katigulangan sa sini nga lugar. Inibase sa interview kag pagpanalawsaw sa mga manunulo sa Saravia sang tuig 1952 tubtob 1953. Katos katuig na ang nagligad ang mga pumuluyo diri amuyadtong naglayag halin sa Bohol. Ini nga lugar isa sadto ka madabong nga kagulangan kung sa diin madamo ang nagapangayam. Madamo sa mga ilahas nga sapat pareho sa mga usa, mga oso, kag iban pa nga sapatan ang makit-an sa sini nga kagulangan. Madamo man sang sahi sang kahoy ang makita sa sini nga kalasangan. Halin sa mga primera klase nga mga kahoy hasta sa mga gamay kag ordinaryo nga mga tanom. Madamo nga mga ngayam ang nagakalipay sa ila pagpangayam. Apang madamo man sa ila ang masami nga nagatalang sa ila banas. Bisan pa naghimo sila sang mga timaan o marka sa ila alagyan, nagakadula sila gihapon sa ila dalan. Suno sa ila, ang pagtalang nila sa sulod sang madabo nga kalasangan, kaangay sa pagtalang si isa ka pagdalamguhanon. Sa ila nga madugay nga pagtalang sa kagulangan, sa katapusan sang ila nga pagpanglakaton, sila makagwa man. Nagligad ang mga tinuig. Ang mga pumuluyo nagdesisyon nga hawanan ang ini nga lugar. Madamo sa mga kahoy ang ginpangutod kag diri gintukod ang ila komunidad. Ang ila nga baryo kiningalanan nga Damgo. Agud ipahanumdum ang tanhaga nga gindala sang kagulangan. Madamo pa nga mga istorya ang aton matukiban sa mga masunod nga episode. Hindi malipat nga i-share ang ini nga video sa iban. Ako si Zian, kag ini ang Project Panubli.